Ini ang inyo alagad sa kahanginan na rundabong bigalubos ang rundahanay sa udto. Nagadulong sa inyo sa mga nanuway-tuway nga mga isyos tagsa ka alas 11 tubtob alas 12. Magalin Lunes tubtob Sabado nga adlaw. Rundahanay sa udto. Dire lamang sa RPN DYTV 1404 kHz ang radyo runda sang Bacolod. Marka RPN serbisyo garantisado. Pulong sang kabuhi, programa ginasakdag kag ginapangamuyuan sa mga kauturan sang Hinigaran Fundamental Baptist Church sa Kinsian Hinigaran kag mapamatian sa kahanginan alas 6 tubtob alas 6:15 sang aga, Sabado kag Domingo nga adlaw. Madamo gid nga salamat. Sang banwa, mga bakulod noon kag mga negosyanon, yari na ang bago nga palatuntunan diri sa RPN DYTV Radyo Ronda Bacolod. Ronda sang banwa, diri tingog sang pumuluyo ang bida, mabatian, upod kay Ronda Rino Diusana. Ini ang inyo alagad sa kahanginan na rundabong bigalubos ang rundahanay sa udto. Nagadulong sa inyo sa mga nanuway-tuway nga mga isyos tagsa ka alas 11 tubtob alas 12. Magalin Lunes tubtob Sabado nga adlaw. Rundahanay sa udto. Dire lamang sa RPN DYTV 1404 kHz ang radyo runda sang Bacolod. Marka RPN serbisyo garantisado. Pulong sang kabuhi, programa ginasakdag kag ginapangamuyuan sa mga kauturan sang Hinigaran Fundamental Baptist Church sa Kinsian Hinigaran kag mapamatian sa kahanginan alas 6 tubtob alas 6:15 sang aga, Sabado kag Domingo nga adlaw. Madamo gid nga salamat. Variety of news, events, documentaries, featured stories, Ronda, etc. Ronda, etc. Anything goes under the sun. Informative. DYTV Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas, DYKB Radio Ronda. Ginapahibalo sa mga tagpalamati nga mga opinyon, pananawan kag panindugan nga ginapalayag sa masunod nga palatuntunan, iya lamang kaugalingon sa mga natungdan nga tagwaragwag kag hindi bilang iya sang tagdumalahan sang RPN DYKB. Madamo gid nga salamat. Public interest.
This is The Papi Hour, a collaboration of two hot radio programs, public interest of Papi Donard Nojas. The Papi Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on the day-to-day news and issues. The Papi Hour, unconventional, yet with a style. The Papi Hour opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on The Papi Hour. Magkabunag na ang paglaong sa syudad. I'll be the change for a better Bacolod. I'll be the change. I'll be inspired. Be the change ko asenso Bacolod. May panahon aksyon, isingit na ko. I'll be the change for a better Bacolod. I'll be the change. I'll be inspired. Be the change ko asenso Bacolod. May panahon aksyon, isingit na ko. I'll be the change. I'll be the change. Nag-aaway ako kontra korupsyon sa konsiyo. I'm very consistent and vocal in fighting corruption sa konsiyo. In my 3 terms as city councilor, wala tagid ka magipabayan. I serve you with all honesty and integrity. I did not fail you. I serve you. Genuine public service halin sang una. Are closely monitoring the military strikes on Iran and the retaliatory attacks across the Gulf. Our thoughts and prayers are with the millions of Filipinos across the Middle East, especially our kababayan from the 3rd District of Negros Occidental and our fellow Negrosanons. I call on all concerned government agencies to take every measure necessary to protect the safety and welfare of our countrymen. As of this writing, no Filipinos have been reported harmed. Let us pray it stays that way. To our OFWs, please stay safe. Follow embassy advisories, remain indoors, and keep communication lines open with your families. Padayon kita magpangamuyo para sa aton mga pinalangga nga Negrosanon sa Middle East. Kaupod ninyo kami. Amo ini ang pahayag ni Congressman Javi Benitez bilang iya pagtamod sa kaimtangan karon sang aton sini nga mga utod nga mga OFWs ang milyon nga mga Pilipino nga nagpasimpalad dito sa Middle East kay subong regional na ang gera. Tanan nga Gulf states nagapartisipar na subong no sa ini nga gera. Hindi lang ni subong away sang Israel, United States kag Iran kundi gindalahig ang mga Gulf states especialmente sang Iran. Amoy na kun nga ang dapat magkabalaka kita kag pangamuyuan nato na kimtangan sang aton sini mga utod nga mga Negrosanon. Ang pinakalabing ulihi parte sa mga Negrense may ara na 7 nga nangayo assistance gikan sa aton sini nga provincial government kag 3 ang nag-request for repatriation o kon 3 ang nangabay kung pwede nga mabakwit halin sa Middle East papauli. Gain report ni Attorney Refrando Diaz II, ang aton sining provincial administrator sa probinsya, nga may ara sang 16,623, 16,623 ka mga Negrense nga nagpasimpalad o kon nagatrabaho subong dito sa Middle East. Ang gintukod nga Provincial Health Desk
sang aton sini nga probinsya ang nakabato na sang 7 ka mga request o kon pangabay para sa bulig o kon assistance. Kalabanan sini parte sa pag-update sa kahimtangan sa location kag summan contact details sang ilang himata dito sa Middle East kay hindi na nila makontak, hindi nila mabalaan kundi ingid karon. Sa sining 7, 3 ka mga individual, duwag gikan sa Kuwait kag isa sa Saudi Arabia ang formal na nga nagpangabay sang repatriation o kon mahimo papaulion sila paagi sa peso kag summan sa Overseas Workers Welfare Administration nga amo ang mag-facilitate sang ila sini nga pagpauli. Pamatian ta ang aton sini nga provincial administrator si Attorney Refrando Diaz II parte sa update sa mga utod naton sa Middle East. Las 9:13. Morning. Sir, may mga nag-ask ka, sir, dugang nga help, sir. Like what Karen said, we have about 7 requests for assistance, no? Iban, naghahatag lang sa preemptive information on their location and their contact numbers. But there are 3 no, that are already requesting assistance for repatriation, and then forward na sa aton nga peso nga office, no, ara na sa OWA, no, for them to facilitate their repatriation. Repatriation means they want to go home. Sabihin sila ng country. Well, ang gusto nga mo para repatriate isa Kuwait, and then we have Saudi Arabia, and then another from Kuwait. Dua sa Kuwait, isa sa Saudi Arabia. Address nila sa Negros. Negros, ara sila, isa from Yumamaylan, and dua ka Pulupandan. Ano tayo update sa Isabela sa Manila? Well, ang Isabela nga ara sa Manila, nga gusto mong puli na because wala siya nakadayon from Hong Kong going to the Middle East. Nagbalik na siya. Isabela LGU is responsible for giving the ticket. No, thank you to the municipality of Isabela and Mayor Miguel. No. And then, ang ato naman, pag-abot siya we will be giving the person financial assistance. Ang in-announce ng national government nga matag 150 pesos, 150,000 it's OFW nga assistance kag scholarship sa kabataan nila sino ma-implement sini attorney ang local ko ng national. Well, wala pa man ta guidelines, no? Those are just pronouncements. We will wait for the corresponding memorandum implementation ang sina nga mga gimpang-declare nila verbally, no? Pero kitaya ready man ang province na maghatag sa own scholarship. Sige man tayo gyapon mo scholarships to the children for non-returning OFWs, and then ang ilang mga disturbance ng mga compensation nga hatag mo kita while they are displaced sa ilang obra. Sir, may statistics sa sir kung as to how many Negrenses? Yes, we have about 16,623 Negrenses, no, that are in the area from Bahrain to Iran, no, dira sa ato ng Middle East nga area. So we are already trying to keep our desk open for whatever communication na kinahanglan ihatag nila sa aton, and we will facilitate assisting them. Okay, thank you. Si Attorney Refrando Diaz II ang aton sininga provincial administrator. Sobra 16,000 gali ka mga Negrense ang ato dito sa Middle East sa mga Gulf states. Damlag pa nagalao mga aton sini gobernador, si Governor Bong Lacson, nga kuntani hindi maglawig ang ining gumuntang sa Middle East kay maga-apekto ini sa aton nga pagpangabuhi, sa presyo sang gasolina, sa presyo sang krudo,
mag-aapekto ini no sa aton ekonomiya. Nagalao mga aton gobernador nga temprano pa marisolver no ang ini nga problema. Dapat naton ini ang pangamuyuan no ang gilayon nga pagtapos sang gera dito sa Middle East. Pamatian ta ang aton gobernador. Las 9:17. Current today, but our help desk is open. What we can do really is to try to help. If there are relatives who are trying to reach out to their relatives in the Middle East, we will help them. But I do think with modern technology, many of the relatives are in touch, and we're just hoping that things will not get worse. Although I think the U.S. government has said they estimate up to 5 weeks, but I don't think we can go. I'm sure it will go beyond that. No? Just as an example is what happens in Gaza. You know, it's really taking long. So doesn't look good, but we're just hoping for the best. No? Should we brace for higher electricity and gasoline prices? I think gas and fuel definitely, no, because closing that strait will force the suppliers to change route, which will be a longer route, which will bring up the cost of fuel. No? So it doesn't look good, but although there are countries now that are calling for ceasefire, Iran has also said that they will not negotiate with the U.S. So, I don't know. May mga measures na go. Si Governor Bong Lacson, expect kita nga may ara no sang big time nga oil price increase sa masunod nga semana. That is to be expected. Dako ang oil price increase next week. Kay te hindi marisolver ang gira karon nga semana. Nagsugod nga tuman kataas sang presyo sang oil sa world market sugod sini nga Lunes, March 2. May ara projected estimate nga masobra 9 pesos and 50 centavos ang igasaka sa presyo sang diesel. May ara man projection nga ang gasolina magasaka by nearly 5 pesos per liter. Sa current subong nga trend sa global market, kay gina-expect naton nga magapadayon ini throughout the week. Ang diesel ginabanta nga magamahal ini by 9 pesos and 52.60 centavos per liter. Sobra 9.50 kada litro. Ang gasolina ginapaabot man nga magasaka malapit 5 ka pesos kada litro. 4 pesos and 92.50 centavos per liter. Ipakita na gani engineer, no? Ipakita na bala ang estimated oil price adjustment para nga mabalaan sang aton sini, no, nga mga followers, sang aton sini nga mga viewers, sang aton sini nga mga listeners ang ginabanta-banta na oil price adjustment. Ang maayo lang kay in place subong ang plano sang aton sini nga national government. Nangin madasig ang paghanda sang aton sini nga national government. May mga paagi kon paano nga mapahagan-hagan ang impact. Isa na da, nagpangabay ang aton sini nga presidente sa mga oil players o kon sa mga oil companies nga kon mahimo unaton o kon staggered, no? Amaton lang ang ila sini nga oil price increases. Hindi nga one time, big time, no? Hindi nga isa kadako
nga pagsaka kun butang tabi karon abi nga semana madayon ni no nga amo gini kadako sobra 9 pesos and 50 centavos ina sa estimate pero actual sina malambot ni siguro sobra 10 pesos per liter ang diesel kag subong man sobra man 5 pesos no ang gasolina. So ang plano nga unaton amat-amaton lang ang pagpanukot hindi nga isa ka pagpasaka big time. Amo nang isa ka plano. Another nga plano sang aton sini nga gobyerno posible nga ibanan ang excise tax kay kabahin of course sang presyo nga ginabayaran naton sa aton sini nga diesel kag gasolina ang excise taxes nga gina-imponer sang aton sini nga gobyerno. So may plano nga masacrifice ang aton sini nga gobyerno nga pahagan-haganan ang excise tax. Ang iban nga mga plano sang aton sini nga presidente nga posible matag sang fuel subsidy sa mga drivers and operators sa pampubliko nga mga salakyan. Iniiya para sa mga pampubliko no nga mga salakyan nga kon mahimo mahatagan sila sang fuel assistance sang aton nga national government agod nga hindi magsaka ang presyo sang plete. May ara gani plano nga panubuan pa ang plete para sa aton sini nga publiko. And then ang party sa work modalities ginatun-an man nga kon magapadayon ini may mga kompanya nga kon mahimo nga pwede anay ma-work from home o kon pwede nga maiban-ibanan no ang pakadto pakari sa mga tao sa opisina ina kon tama lagi ka kinanglanon no nga mag paopisina ang tao agod nga malimitahan naton ang gamit bala sang aton sini nga oil reserves kay right now sirado ang Strait of Hormuz no halin sa Persian Gulf pagwa sa Gulf of Oman no pagwa sa Arabian Sea subong arada ang tension gid no pila na ka mga tankers mga more or less isa na kadusina ang ginbombahan sang Iran damo na ang nagkalalunod nga mga oil tankers along the Strait of Hormuz so tama ka delikado. So, apektado ang supply. Ang aton nga supply, good for another 50 to 60 days. We hope nga matapos ini ang gera within 4 to 5 weeks. Pero sa indication, subong, I think, magalawig ini. Ang pagpamumba, most likely, magalawig isa ka bulan at the most. Pero ang tapos ini, ang kwan mo, ang ground incursion kay right now bag-o lang ini nga balita may ara nga mga Kurdish factions no within sa Iran nga ara no naga-star sa border sang Iran kag Iraq nga subong sini nagpatigayon na sang ground invasion no suportado sang CIA kag Mossad. So magalawig-lawig jutay no ang gera sa Middle East. That's why nga ang aton sini nga oil reserves ginalantaw naton nga good for 50 to 60 days nga kinanglanon by that time maka-replenish na kita no. Anyway, ari ang plano no sang aton sini nga presidente espesyalmente sa ekonomiya. Hindi lang mga drivers kag operators kundi pati ang aton nga mga nagagamit sa mga makina nga mga farmers ang aton sini nga mga utod nga mga fisher folks o kon mga fishermen nga nagagamit man of course sang gasolina no o kon tugong sa ila sini nga mga bangka di motor. Las 9:26. The aspect that we met about today was about the economic impact that this will have on us. As you can imagine, oil, the prices of oil have already taken a adjustment upwards. It went all the way up to 82 pesos
I'm sorry, $82 initial shock. Pero they closed out at 76.50. So nag-adjust na pababa. So that's that is expected. First of all, let me assure everyone that we have sufficient supply of oil. Meron tayong stockpile that are approximately 50 to 60 days in terms of gasoline, in terms of fuel oil, and in terms of kerosene. So that is let me immediately allay the fears of everyone that our supply of oil-derived product, oil products, oil-derived product, even fertilizer is something that we have to look at, and we have sufficient supply. Let me look at the precise numbers. Our stockpiles are diesel, we have 50.5 days. Fuel oil is 51.5 days. Gasoline is 51.5 days. Kerosene, we have 67.5 days. Jet fuel, A1 jet fuel is 58 days. LPG is 29 days. So we are okay for that period of time. Ngayon, to further provide the supplies of these oil products, ay yung ating mga pinagkukuhanan ng ating mga iba't ibang oil products ay meron din silang stockpile. So, hindi pa yun, hindi lalabas, hindi pa nila ina-export. So that is another potential supply for us. However, we must be very clear that if you are a country that is holding a stockpile of oil products, you will export as little of it as possible so that you keep your own stockpile high while this crisis is going on, while we do not know what is going to happen. However, beyond that, of course, there will be a great effect on the oil prices that we are facing here. We have already seen the reaction on oil products, sa crudo, sa gasolina, sa LPG, at naramdaman na kagad, and that's again expected. So we have put together some scenarios. We cannot know. We have heard many estimates kung gaano katagal ito. Ang naririnig natin coming out of the United States is 4 to 5 weeks. Hopefully, it will be less. And hopefully, before the 4 to 5 weeks, the level of intensity of the fighting will come down. In other words, the commerce will proceed in a more or less normal way, number one. And secondly, that the oil production will start to normalize. And hopefully, of course, this is our hope, sooner rather than later, that this will happen. However, in the scenario that Dubai crude it comes between between $80 and $90 per barrel, and this lasts for 2 months, we have identified, and assuming that Iran exports continue, although I don't think that is a fair assumption anymore, because that's going to be the first place that people will the attacks will occur. So the response of the government, some of the interventions that we are thinking about, is to have targeted fuel subsidies to the affected area, to the affected sectors, such as the transport sector, the agri sector. The agri sector comes into play because fertilizer is a petroleum derivative that comes from the oil, and for fisher folk. As soon as oil prices breach $80 per barrel,
meron na tayong gagawin, and we will use several of the funds. We will use the funds. For example, we will use the Pantawid Pasada program and the subsidy for farmers and fisher folk. We are also trying to look at the possibility of easing the transport cost burden to the to workers, for the traveling public, providing maybe no fare bus rides along major routes, and maybe to hold fares down on the transport, our public transport facilities. And of course, we are now going to look for whatever subsidies we will need to provide, so that hindi naman masyadong maramdaman ng working public ang pangyayaring ito. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may kangtanan sa plano kag kung paano ginatratar subong sang aton gobyerno ang ining problema dala sang gumuntang sa Middle East. Sa iban pa nga balita, karon nga semana panugod naman ini sang panibag-ong bulan, March 2026, back to work, no, ang aton sining nagklain-lain nga mga local government units, especialmente in Talisay City. Si Attorney Rowena Weng Lopez Lizares nagpanugod naman sang isa ka semana nga pagpangalagad, pamatian ta sa unang flag raising ceremony karon nga March or Marso 2026. Las 9:34. City Administrator, Attorney Jonathan Yaldama, Department Heads, Executive Assistants, men and women in uniform, my fellow workers in government, our partners in public service, my beloved fellow Talisaynons, mayong aga sa inyo tanan. It's been a while. Na-miss naman kamo tanan. On this first Monday of March, we begin another week of public service and give recognition to the strength and invaluable contributions of women in every sector of society. As your city mayor, I stand before you with deep gratitude and pride as a public servant and as a woman entrusted with the responsibility to lead Talisay City. I am reminded that leadership is not defined by gender, but by courage, compassion, integrity, and the willingness to serve. This Women's Month, we celebrate the women of Talisay, the mothers and the breadwinners, the educators who shape young minds, the local entrepreneurs who boost the economy, the health workers who care for our communities, the farmers and fisherfolk who labor and toil to put food on our tables, the frontliners who show bravery in dangerous situations to protect life and property, the city government employees who efficiently serve the public, and the young girls who dream of a brighter future, whose opportunities are equal and where everyone is safe, respected, and empowered. This year, let us push for more initiatives that strengthen gender equality, protect the rights of women and children, and promote inclusive development in all 27 barangays. Let us work together towards a community where respect and compassion bring progress that benefits all. To my fellow public servants, may we continue to serve with utmost dedication. Most of all, na across the seas, balaan nyo naman na may gira. Let us more be compassionate in serving our fellow Talisaynon, most especially ang mga OFWs natin who are in need, no? Nagahambalan kita nakalayo sang ininagira, but Filipinos, most of all, are most affected because sila ang ara to. Mga heroes ni sila naton, nakilanlan gid sang aton proteksyon kung ano man mahatag naton diri sa Pilipinas. So may this first Monday of March bring more blessing and accomplishments for the LGU
and the city of Talisay through unity, empowerment, and an unwavering commitment to public service. So, happy Women's Month! Madamo gid nga salamat kag padayon kita sa gwapa nga panghimanwa Asenso Talisay. So I hope maga-enjoy ka mo sa aton mga games coming after this. Thank you very much. Bilang katapusan sa first part sa aton sini presentation karon nga aga, bisan ako why ako sang tulid nga ihibalo sini, although nga nakabasa nakabati nako parte sa ini nga programa. Pero mas maayo kung ma-explicar sa aton sang mga concerned naton balang nga mga public officials. That's why ang opisina ni Congressman Albi Benitez diri sa Bacolod nagpagwa sang ini nga infomercial. Agud may baluan naton kung paano mag-avail sining PhilHealth Yakap program. Kay way ta kabalo may mga libre nga mga consultation kag libre nga bulong nga subsidized ang aton sini gobyerno. Sa ini nga video ginpayag ang simple nga mga tikang kag mga requirements agud nga makabenepisyo sang ini nga programa. Aton alantawon kag pamatian ang parte sa PhilHealth Yakap program para nga maka-avail ang aton sining mga utod sang ining tuman importante nga programa sang PhilHealth. Las 9:38. Ang PhilHealth Yakap, yaman ang kalusugan program, amo ang programa sang gobyerno nga nagabulig sa mga Pilipino para sa ikaayong lawas kag malikawan ang masakit. Sa Yakap Clinics, ginabantayan ang imo lawas, agod, magapabilin nga may kusog, madiskubre temprano ang balatian, mahatagan sang nagakaigo nga bulong, kag malikawan ang paglala sang masakit kag pagpa-ospital. Ano ang mga benepisyo? Libre nga primary care check-up, laboratory tests, mga nagakaigo nga bulong, screening tests para sa temprano nga pagdiskubre sang balatian. Paano mag-avail? Una nga tikang magparehistro sa Yakap Clinic, pwede sa eGov.ph app, PhilHealth Member Portal, PhilHealth Office, kag Primary Care Provider. Ikaduha, kadto sa imo Yakap Clinic para sa imo First Patient Encounter or FPE. Ikatatlo, kapusa ang follow-up kag kuhaa ang imo reseta para sa laboratory screening kag bulong. Step 4, magbalik para sa regular nga health monitoring. Sa PhilHealth Yakap, ang imo ikaayong lawas amo ang amon prioridad. Magparehistro na kag maging mabasko para sa mas maayo nga palaabuton. Thank you so much sa opisina ni Congressman Albi Benitez nga nagahatag sa aton sang nagakaigo nga ihibalo parte sa pag-avail sining PhilHealth Yakap program. By the way, may araman bala sang development o kon update parte sa problema sang pagbaha diri sa Bacolod kay padayon ang pagtutok sini sang opisina ni Congressman Albi. May ara sang update no kay nagsapol ang staff ni Congressman Albi sa mga stakeholders no. May ara sang ikatatlong follow-up meeting kag may ara sang announcement gikan sa kay Madam Carmele Bantog Zayco, opisina ni Congressman Albi. O galing kay medyo malawig ini, next week talakayon nato ni no, especially nga medyo magkanay-kanay abi no ang tension sa Middle East. Talakayon tani no ang parte sa announcement ni Madam Carmele Bantog Zayco may kangtanan sa update kung paano ginatutukan ni Congressman Albi ang problema sang baha diri sa siyudad sang Bacolod. Ma-break kita, las 9:41. The majority. Uy,
bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Lunario! Now na! Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Lunario! Now na! Talisay nun, nakatilaw na kita sang gwapo nga serbisyo sang isa ka matuod nga tumandok sang aton syudad. Ang serbisyo nga nagahatag sang asenso, serbisyo nga gahatag lugar nga luwas sa katalagman, kag napamatud-an ni Mayor Neil Lizares na ang pagpalangga niya sa aton syudad hayag kag klaro. Sa idalom sang iya nga paggiya, ang Talisay nangin mabaskog sa infrastructures. And social services. Ang primary healthcare facility ginhanda nga maging isa ka dako nga pagbago sa sistema sang healthcare sang aton nga syudad. Investments. Economic and tourism development. Sports and education. Environmental and safety measures. Cultural and heritage preservation. Ginapasalamatan ta initanan kag ginaantisipar nga ang masunod nga magapamuno sa aton syudad mabinuligon, mapisan, maalam kag kung si Mayor ni Lizares gwapo magserbisyo, syempre ang mabulos dapat gwapa ang panghimanwa. Sa kay Attorney Weng Lizares, may asenso kita Talisay nun. May agricultural productivity and adaptability to climate change. Magahatag sang seguridad sa mga produkto sang aton syudad base sa pag-adapt naton sa climate change. May social advocacy and shelter establishment. Magahatag panigurado sa pangabuhian sang tanan. Magapadayon nga suporta sa ikaayong lawas kag sa pang-adlaw-adlaw sang pamilya. May economic and enterprise development. Kundiin gadako kagasaka ang aton ekonomiya kag ini gapadamo man sang oportunidad para sa aton syudad kag sa aton nga mga talisaynon. Ara man ang natural and man-made disaster preparedness. Kung may matabo nga kalamidad diri sa aton syudad, may mga protokol na kita nga sundon para hindi magpanik ang kadam-an kag mapalayo kita sa dako nga hali. Isa pa gid ang self-reliant, sustainable and empowered barangays. Inigahatag sa mga lokal nga lideres ang desisyon na maging responsable, maghimo sa mga proyekto sa tagsa nila ka mga barangay o punpurok para sa kaayuhan sang komunidad kag mismo sang aton nga syudad. Kag importante sa tanan, open and transparent governance.
salamat MRT, salamat sa imo. Salamat sa imo. Salamat sa imo. But that's why what is important is to forgive and forget whatever nga may mga diferensya ng isa-isa. And that is the only gift that you can give to me. Remember that. And that is what I am asking from each and every one of you. And I would like you to promise each and every one here the majority. Subong ni masinulubuon kayo si Small Boy kag si Al sa ilagin patigayon nga signature campaign nga tay kami naman. Nagligad nga mga sinimana nangin sako ang ining signature campaign tay kami naman. Ang tuyo sini makatipon sa mga pirma sa nagkailain nga mga probinsya kag kasyudaran sa bilog nga Pilipinas. Hindi magdubo 500,000 signatures ang ilang nga target. Kay ti nagligad nga 2022 elections 32 milyon daan si Inday Sara. Ti kon 32 milyon si Inday Sara, ahaw sa tunga sa milyon man nga mga pirma ang aton nga ginapangita. Makuha tani. Ang masubo kay ang nagpanguna sini tawo nga identified sa Valyacar Transit Incorporated. Hindi na ni mahimutig subong ni Leo Ray, no, nga ang nagpatigayon sini tawo nga ara mismo sa ila sini nga pamilya. Sa tutuod lang, ari man si Mufasa naga-monitor sa ato nga program, markado na ya subong, no, ang ining faksyon sang pamilya Yanson o galing kay amo namang ining nga faksyon sang pamilya ang markado. O nga naga-intra sa politika, ang faksyon nila ni Leo Ray. Markado subong sa ibabaw nga Maki Duterte. Karon ining inisyatibo nga tay kami naman tipon pirma kay ti damo sa mga DDS nga mga supporters mo. 32 milyon nga daan ang boto sang 2022. At ang problema, ang target nila 500,000. Pila ayan ka milyon ang gasto nila siniman? Pila ka simana ang ginuyang libot sa naglaing nga kabanwahanan, kasyudaran, probinsya sa bilog nga Pilipinas, agod nga makatipon sang pirma. Ahay, no? Ahay. Sa 500,000 signatures nga ila sini nga ginasigahom nga matipon, ariyo, pamati ka mo, 162,561 lang ang aktual nga nagpirma. You heard me right. 162,561 lang out of 500,000 nga pirma nga amo ini ang target nila kung tani nga matipon sa bilog nga Pilipinas. Why gani katunga? No, why gani katunga? Very very dismal ang ilasing nga tay kami naman signature campaign. In the meantime, si Inday nila Sara nagligad nga adlaw, nagboto-boto sa Committee on Justice, gintratar ang impeachment complaint, gindeklarar sa Committee on Justice nga sufficient inform. Una sa form pa lang kay duha na ka proseso mo, dapat sufficient inform kag sufficient in substance. Okay, unahon ta ang sufficiency inform sang impeachment sa kay Sara Duterte. Impeachment trial kag kon may matabo nga conviction kay Sara sa impeachment, may matalangison gid nimo
nga nagpasaga-saga sa politika. Naghambal na gid si Daddy Cardo nga hindi mag-intra sa politika. Business and politics don't mix. Committee on Justice, ang impeachment complaint sa kay Sara is sufficient informed. Las 9:52. Sufficient informed. There is a motion to declare the third impeachment complaint sufficient informed. Do I hear a second? Is there any objection? Hearing none. The chair declares the third impeachment complaint, that is Father Sabalia et al. Impeachment complaint, sufficient informed. So ruled. The chair is now ready to hear the motion on the fourth impeachment complaint. The Honorable Padiernos. Madam Chair, I move to declare the fourth impeachment complaint as sufficient informed. There is a motion to declare the fourth impeachment complaint, that is Cabrera impeachment complaint, sufficient informed. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none. The chair declares the fourth impeachment complaint, that is Cabrera impeachment complaint, sufficient informed. So ruled. Nabatian nyo, ang duwa ka impeachment complaints, ang third kag fourth impeachment complaints, gindeklarar damlag pa sa Committee on Justice as sufficient informed. Nakatuman sila sang forma sang impeachment complaint. Ang masunod sini nga proseso, amo ang pagdeterminar kung bala may ara sang balasihan, kung bala hindi pataka, no? Ang sustansya mismo, no? Ang sustansya sang impeachment. Nasunod mo ang forma kay may ara na legal form mo, no? Sa legal practice kabalo ka mo, may ara nga mga legal forms nga ginasunod mo. Pati gani ang indensyon kag ang mga margin, no? Kung ano ang font nga imo sini gamiton sa imo sini nga pleadings or motions, ginatakos pa na gani sa korte. May forma nga ginasunod, no? Hindi nga daw masulat ka lang imo iya sa kwan, no? Masulat ka lang imo iya sa papel nga pagusto ka, nga daw essay type, no? Ang imo sin iya nga complaint. Kinanglan may sundon nga forma. Okay. Pero ang forma dapat may araman sustansya. Hindi lang sabaw, kundi dapat may pataw. By a vote of 54, take note 54, ini sa Committee on Justice level pa lang, hindi pala ginambal nila nga, all it takes is about 106 congressmen, no? 106 congressmen to transmit the articles of impeachment to the Senate, no? 106 congressmen, hambal nila damlag pa, daw hindi ni kuha ang 106. Sa Committee on Justice pa lang, 54 na ang pabor sa impeachment kay Sara. 54, isa lang ang nagpamalabag. Kabalo kamo kung sino ang nagpamalabag. Ang nagpalang init malang nga congressman pagkakita ya kay Ann Cortez, ang nag-iisang diyosa ng Pilipinas, pagkakita ya sa Shangri-La kay Ann Cortez, nagpalang init gid siya kag sa panguna-una ya nagkalatabo ang mga butang nga gina-imagine na lang. Buyong ni si Congressman Bong Suntay mo sang 4th District sa Quezon City. Anyway, kadtuan ta ang Committee on Justice nagboto-boto parte sa sufficiency in substance sang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Madayon ni matalangison gini si Small Boy kag si Al. Na? Ang ila pagpatad sa politika, ang pag-intra nila, ang paggaro-garo nila, no, sa politika, kwan gid ni
may kabayaran gini. Yari ang report gikan sa Committee on Justice pag binutuhay. Las 9:56. The impeachment complaint of Cabrera, sufficient in substance. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Madam Chair, once again, objection. The same has been objected to. We shall proceed to divide the House. Those who are in favor of the motion, please raise your right hand. At this time, ginaisip ang boto sa mga membro ng Committee on Justice nga nag-alsa sang ilang kakamot, boto pabor sa pagdeklarar nga ang impeachment complaint sufficient in substance. No? Makita ninyo sa inyo dila nga mga screen, for those nga nag-monitor sa aton sining program online, makita ninyo ang pag-alsa sang kamot sang mayoriya nga mga miyembro sang Committee on Justice. Sa Committee on Justice level pa lamang ini Tapos pasabton pa ni pulo kadlaw mo non-extendable. Pulo kadlaw pasabton si Sara kay amo na ang mando. Secretariat, are you okay? You may put down your hands. Those who are not in favor of the motion, please raise your right hand. Ara na. Sino ang hindi pabor? Ang You hindi may put down your pabor. hand. Those who abstain, please raise your right hand. That concludes our voting on the fourth impeachment complaint. Secretariat, result, please. Si Bong Suntay lang yung isa nga nagpamalabago. Si Mr. Swaby, sang aton nga kamera. Siya gid lang iyaang nagambal nga hindi sufficient in substance mo ang impeachment complaint ka Gabriela. With 54 votes in the affirmative and 1 vote in the negative with 0 abstention, the chair declares the Cabrera impeachment complaint sufficient in substance. So ruled. The Honorable Zamora. In view of the finding of the sufficiency and substance of the 2 impeachment complaints, I move to issue notice to the Vice President or the respondent of the impeachment complaints to file her answer to the impeachment complaints within a non-extendable period of 10 calendar days from receipt of this notice. Thank you, Madam Chair. There is a motion for the issuance of notice to Vice President Sara Duterte for the filing of her answer to the 2 impeachment complaints within the non-extendable period of 10 days. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none, the motion is granted. The committee is directed to issue the necessary notice to the respondent. If there are no other matters to be discussed in this committee hearing or to be manifested by the members, the chair is ready as well to hear the necessary motion. Move to adjourn, ma'am. Move to adjourn. Our today's committee meeting is hereby adjourned. So, sadya na ni kay officially initiated na ang impeachment cases kontra kay Vice President Sara Duterte. Nalampuasan na ang pagdetermine sa Committee on Justice sa sufficiency in form pag sufficiency in substance. Okay? So, amo na pinakalabing ulihi. No, may ara ta talakayon party within sa Valyacar next week. Ano ni ang balita nga puwerte kada 3 ka bulan may incentives nga ginabaton unlimited ang mga vice presidents sang Valyacar Transit Incorporated. Rason nga nagtulod sa isa ka engineer sa Tibap sa ilang technical engineering body bus assembly plant diri sa Mayman Silingan nga mag-resign after 28 dedicated years as engineer. Kay sila niya
kami yang nga mga engineers nga nagaputoy-putoy, kag dugay na di, kung magbaston kami incentives, butang tabi 300,000 sa sulod sang 3 ka bulan, ang amo niya nga mga vice presidents, unlimited. Amo na ning ginambal naton nga nagapinagusto ang iban, no? Pinagusto, amo na silinganon nga when the cat is away, the mouse will play. Ronel Padilla San Luis, aka Mufasa is watching. Amo man si Madam Suzette Francisco Valencia in Dumaguete City, diri sa may Istom 6 Phase 2 Barangay Mansilingan. Si Madam Melka Tumbos Makalalag, bisan pa sa United States. Si Madam Maria Victoria Paredes Ngo sa Barangay Estefania. Si Eduardo Totong Aguirre is also watching sa may SAJ Integrated Farm, Barangay Inulingan, Mois Padilla. Si Vice Mayor Nene Grande. No, thank you so much sa inyo tanan nga pag-upod sa aton sila nga pagpangalagad karon nga aga. Catch me later tonight sa the Papi Hour Evening Edition 8 to 9 over here at RPN DYKB. In the meantime, ako si Papi Donard Nojas. Good morning, everyone. The majority. Public interest. This is The Papi Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of Papi Donard Nojas. The Papi Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on a day-to-day news and issues. The Papi Hour, unconventional, yet with a style. The Papi Hour opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on The Papi Hour. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Ini si Ronda Art Mixdown, nagaagda sa inyo tanan nga magpamati sa Radyo Ronda Puwersa. Tagsa ka Sabado, alas 10 ang takna sa aga, kag Domingo nga adlaw, alas 8 ang takna sa aga. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Hinsboy Sistina, nagagdagit magpamati kada Domingo, alas 6:30 tugtog alas 8 sang aga. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Batan ini nga weekend program sang RPN DYKB ang Radyo Ronda sang Bacolod. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na!
Ini si Ronda Glenn Makiling Tuba, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Radyo Ronda